Bombo Business News. Sa balita sa negosyo, nagbutang isang bagong record ang banking industry sa Pilipinas matapos nga naglapaw ini sa 31 trillion pesos ang kabugusan nga assets sa mga bangko sang bulan sang Hunyo. Base sa pinakuli nga data halin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, naglabaw sa 31.13 trillion pesos ang kabugusan nga assets sa mga bangko sa pungsod sang Hunyo, 10.4% nga pagtaas kunin paanggid sa nagligad nga tuiga. Kalakip sa mga assets nga ini ang cash nga mga cash, mga pautang, investment, real estate, properties nga nagakuha gikan man sa mga wala mabayaran nga mga pautang kagiban pa nga mga assets sa mga bangko. Samtang ang kabugusan naman nga client deposits nagtaas naman sa halos 22.39 trillion pesos nga nagapabili nga nagapanguna nga ginakuhaan sang pondo para man sa mga bangko. Ginpasalig naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga nagapabili nga maligo na financial sector sang pungsod kag mas nakahanda sa pagatubang sa epekto sa pangkalibutanan nga krisis kag mapagbago sa ekonomiya.